Online sa hotline. Online sa hotline. Aray sa aton nga linya ang tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade. Joining us over the phone is General Inocencio Pasaporte. Sir, mayong aga sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Mayong aga Action Art, ano? Kaga happy balin sa tanan nga pamati sa program buong aga. Salamat kid, happy Valentine's man sa imo, General. Now, ang celebration ta sigurado da lang nas kampo anay, sir, no? Ari lang kami sa kampo. May mga routine kami, mga activities dire. Gani. Now, anyway, makuha na ko, sir, kay ang PNP na interview naman namon kahapon, nakuha naman sa mga investigation nila, mga update. Ini lang natabo kahapon dito sa may Binalbagan nga siling kubaw kung natsambahan ni kag napuruhan sila sa IED, siling ko damo gini na disgrasya. Now, anong report nga nabaton no, sir? Damo gin man ni sang grupo sang rebuilding nga nag-execute, nagpatuman siling ambush sa Binalbagan PNP? So sa initial nga kon ano, nga report sa akong amon operatiba, ang involved ni kapon ano based sa mga na gather nila eyewitness sa palibot sa area, between estimate lang mga 12 to 15 ang mga NPA nga himo sang insidente kapon. Okay. 12 to 15 nakita no, may mga uniforme and naka-uniforme man ini ang iba, ang ila uniforme no kag nakuha ni no mga eyewitness nagadan man ni sa ato operatiba kapon sa area. So well plan gid atong natabo. Atoya ang pagpatay sa isa tudong migo sang kapgo ang pag-intindi ko atong ginpatay malapit sa kapgo ang relasyon niya. So gingamit na lang ito nga circumstansya para mag-responder ang pulis. Ang tuyo gin man sa to, sir, amo to ang pag-ambush. Ang ginatanaw naman ano, ginatanaw nila to na action to no, bakit nga suspetsuhan nila to, amigo lang to sa atong kapgo sa area, yung suspetsuhan lang nila to nga siguro informant, so among na nasiling nila no, nga pag-informant ka ko no, daw libre na sa ila nga magbuhatan sa mga violente nga aksyon ining ng mga individual, which is hindi no pagtanaw naton migo lang ni sa aton kapgo. So amo ni ang natanaw namon gibuhat nila to trigger nga magresponde ang PNP or ang aton kapgo kung nag-report man, pero ang circumstances kahapon ang barangay official ang report no nga tama man gibuhat ng iyang responsibilidad, may insidente, may ginpatay. So gitawag nila sa local PNP sa Binalbagan PNP para makaresponde kag makaimbestiga kung nga ang ginpatay may ginpatay ng isang individual. So gibuhat lang na sa PNP no, but kung tanawan naton sa amo ng insidente ginpatay nila isang individual, min-set up gid nila na para maka-inflict damage aton nga mga security forces, especially ang aton PNP, local PNP. Okay. Now, ang gingamit dito ay IED, primero, nga mo itong nagsigabong. Sir, ang tsansa sa ito, mas mayo lang kay medyo distansya siya kagwaay gid malapakan sang salakyan sang pulis, kay kung malapit to, kung di sila siya gito posible sila? Kung makita natin ng lugar, Tagman, so dasig man siguro ang dagan siyang patrol car, normal speed siguro. So dawala ni na timing siyang nag-trigger. Dahil ginatugol mo lang nila ng landmines. So tungod ang lugar ay cemented, pavement tong dalang, so daw kulang ang timing nila, no? Kulang ang timing nila, hindi nila na maximize ang pag-inflict damage. Kaya natin ang insidente kahapon, gina-design mo nila ni. Kung ano ginang ano no, nakakunet na ako ni, yung natanaw din naman ni. Lagi, amang tagong, nagpagawa ni ka-statement ang Leonardo Panaligan, nakakasi na sa Central Negros. Reminding ang different techniques yung maghatag sa ila extortion demand, especially sa permit to campaign. Okay. So, amo ni no, isa gyapon ni gusto nila i-impress man
sa publiko, sa mga kandidato nga sila ara pa. Nga kuno may persa pa. Kaya natanaw naman wala naman kulang naman gamay man ang persa nila. Hindi maganin niya sila magatubang sa aton tropa sa ground. So hindi man lang ni palagyo sila pag-ara tropa naton. So ang ilan gusto is impress upon the different candidates nga may plano kung mga panya sa mga certain areas. Nga mo na, no, to give in doon sa situation di man nila. Okay. Kaya natin, tanong nila na ginabuhat na ay may propaganda nga sa likod ang ilang mga actions. So, mo na daw natanaw naman nga dako-dako nga reason man ano, na ang incident kapon is to impress sa mga kandidato to give in doon sa ilang mga extortion. So would it be possible nga may himuon pa sila katulad sining nga ma-insidente sa pila ka bahin di sa Negros so that nga kung may ara gid man sila ginapadala nga mga demand letters man sining nga mga kandidato all over Negros mahimo man nila sir? Amo ganyan no nga on our part together with the Philippine National Police continuous ang atong security patrol para maano na no ma-counter yung panghablog nila sa atong mga candidates. Dapat ang election ay free from intimidation para ang mga pumuluyo ay makahatag ng ilang free kung sino man nila butuhon. Ano? Pag una-una sila, mabinar-binar nila kung sino nila kandidato. So, bawat isa sa aton, tatanan nga mga pumuluyo, kung sino ang ila butuhon, is free mo nga mabuhat. So, dapat hindi nila dalon sa hotblock. So, sa ilang kahapon, ang natanaw naman is ang sa ilang gusto nila impress tungod medyo mahina ang ila logistics. Bala na to, no? Based sa mga revelation sa mga nag-surrender, budlay ang ila pag sinarayo. Ang mga suporta sa ila ay gamay na lang. Bala na to, affected naman na ang ilang mga suportang pamilya. Daw, initial 2 months lang, after that, wala na. So, ini oportunidad nila ini nga maka-generate sila ng pondo. Amo rin nga election season, isa ni ka tiyempo man sa ila na makakuha pa sang pondo nga magamit nila. Amo ganina ginasiling namon nga sa mga different candidates not to give into these demands tungod ang inyo Army diri sa Negros, kaupod ang Philippine National Police, buhato namon sa best of our ability na ma-maintain ang security and peacefulness ng Negros Island. Magluwas na sa Binalbagan and other areas na sakupan sa 5th District, may mga intel reports na mo sinulod nga sa iban nga bahin sa Negros. May amo na naman asar subong nga mga pagdemand sa mga kandidato sang sining nga grupo? So far, isa pa lang nang nakuha naman ang general statement ng ginpagawa man nila sa ila website. Ang among statement nila, warning different candidates and maghatag sa extortion. So, other than that, wala pa kami nakabaton. May mga reports kami nga nabaton, but pag-verify naman na ara gyapon ang mga scammer taking advantage also of the election period. Evil minds ng iba naton ng mga kauturan man, sakyan man ng election period, nga mga demand sa mga elected officials nga nagapalagan sa lain-lain ng mga posisyon. So after the incident, ang trupa naton sa militar, nagpatigayon na kita sang pagpatrolya sa lugar? Actually, may mga ongoing kita, no? Wala man nauntat ng security patrol sa aton na tropa ongoing, ano? And sa insidente kapon, ara, no? Na may ang aton line battalion kaya nag-conduct man sa force operation, suspected nga withdrawal sang mga perpetrators sa hapon. Kaupod man nag-ano man ang mobile force ang Negros Occidental Provincial Police Office. Kaupod man nato na sila sa ground, so ara man may mga operation nga buhaton sa area. So all over Negros Occidental, ang isa lang guro nga gina-expect namon nga at least ang matawag nga election and ang army taya willing gina nga himo sang tanan nga ma-maintain kag mangin mataway ang piniliay. Tama,
sa part namon as guidance sa amon Commanding General Philippine Army, kaupod man na down the line sa tanan sa amon chief of staff, and then especially after sa command conference amon ang guidance sa amon na Commanding General to remain political and to protect ang aton ng mga institusyon, institution, especially yung incoming election natin sa May 2022. Sa publiko, sa pumuluyo nga nagamonitor, anong imo mabilin nga mensahe sa ila general? Amo lang sa incident kahapon, ginakondemn namon to kahapon, and naginbuhat nga terror activities ang NPA. Again, I-reiterate ang amon commitment nga padayunon gihapon namon ang amon trabaho diri para mapanabagid ang or madula ang ining NPA terrorist group diri sa Negros Island. So again, in-enjoyin ko ang mga pumuluyo. I-report lang ninyo kung may makita ka mga armado, and we will go after them. Gamay man na lang sila nabilin diri sa Negros Island. And again, we're calling for the people, Negrenses, peace-loving Negrenses, to condemn the act of the CPP NPA terrorist group nga ginbuhat nila sa aton binalgabagan pulis na natabo kahapon pangagaw. On that note, General, happy Valentine's Day once again. Salamat sa time. Good morning. Again, good morning. Action Hotline. Taga pamuno sang 303rd Infantry Brigade, General Inocencio Pasaporte,